abunuhan ninyo sa sulod sa 35 tubtob 45 dias. Kada ektarya, apply kamo anom kabag nga unique complete fertilizer kag 2 kabag sang urea. Di garantisado kag dalag ko ang puno dugay magpalay ang pagkalagtom sang tubo. Nga unique complete fertilizer gid ang dapat gamiton. Tungod ang unique nga abono, may nitrogen para patambok, may phosphorus para pagipi kag pagdalag ko sang puno, potash para patambis, sulfur, magnesium, calcium. Solusyon sa lamgod o kon acidic na nga duta. Ipaluap ninyo sang anom kabag nga unique kag 2 kabag sang urea antes magsira ini magaresulta sang mataas nga tonelada kag matamis nga patubas. Mag-unique complete fertilizer na para sa mainuswagon nga panubason. Ang unique complete sarang mabakal sa inyo suki nga balaligyaan. Sa dugang nga kasayuran, makigangot lang kay Rooney Diamante, cell number 0930-663-7204. Unique complete, sabat sa manubo nga panubason. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:46. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod
ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Ipa-aksyon mo! Importante ng mga pahibalo. Ipa-aksyon mo! May dapat pahibaloon. Ipa-aksyon mo! Mga panawagan kag pagpahibalo. Pili ka mo! Ipa-aksyon mo! Ipa-aksyon mo! Una sa balita! Una sa aksyon! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:53 na diri kita. Nagalabutyar na ang aton patrol morning sa bilog nga Bacolod, kabilog nga probinsya sang Negros Occidental. Sa mga merkado morning, ari na. Nagalibot ang amon patrol sa pila ka mga merkado, idulong sa aton ang nagapanguna nga presyo sa nagapanguna man nga balaklon sa merkado. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred, good morning. Matugnaw nga kagahon, pero din tugnaw, no? Hello. Gapangutot? Aksyon Fred. Gapangutot at tugnaw? Amo! Siling ko gani, ba, mabarikutot. Kagili ako sa igdaan pa ni namin pag ibarikutot. Oo, barikutot lang. No? Ibarikutot ka, Action Fred. Amo na, bangod sa katugnaw. Sa piyag sang matugnaw nga, Tiyempo Action Fred, damo subong nga, sang supply, sang isda diri sa merkado, ang lantawon ta ang presyo. Kung bala maintain ang pagsaka sang presyo sang isda o kung may paglubo na granting nga may mga pagdamo sang supply, no? Unahon ta si Pare Junior. Jor, pila subong ang aloy ta subong, Jor? 160. 160 ang aloy. Ang ari ang kwan, ang marot ang pila subong. Pa ang marot pa.
Kiko bla, 160 man. 160 ang marot ti mayad ang presyo subong action Fred ikumpara mo kunti nagligad ng marot naglabot sa 300 naglubo siya into 260 nag 240 last week subong 160 so dako gid ang iya sinigin na panaog subong no ang presyo ina sang marot si bupit pila subong ang bagros 190 doon, Rujab. 190 to 200 no amo ni ang way pagbago no way sa nagbago ang presyo pero subong may bansa si ungi ang bansa ta subong tagpila 350 ang bansa nagligad simana 400 subong action Fed nagnubo no into 350 sa pihak naman diri kay Maymay ang lukos niya ari man diri lukos subog kalugay magpakita kay Lumiyagan no si Lumiyagan nga lukos tagpila Pag 160 ang Lumiyagan color sini action na Fred no and may lubo-lubo ang lubo-lubo tagpila steady lang 140. steady into 140 pero nipis ni siya action Fred speaking about nipis mani ang bulinaw nga bulis no ang nipis tagpila Pag 180. 180 no sa pihak nga lamis action Fred ang presyo naman sang ginlantaw taman ang presyo sang tilapia nila dito sa pihak nga lamay sa medyo distansya sa aton diri subong ang presyo sang tilapia is 140 may bulinaw ang bulinaw available is 140 man so far amo ni si action Fed sa panalagko kung obserbaran mo kay kun normally sa kay nini niya may ara mga panalagko galing hindi subong ang panalagko action Fed way ginagpakita Basi magluadlaw karon. Oo, basta uro adlaw kaga mangin available na ang mga panalagko gikan sa kay nini kay normally si nini naman may ara diri ang ga-deliver sa iya. Si ito kayo yan inipatula da. Oo, si nini Pato Action Fred wala pa nagpakita or base temprano pa nag-duty no dito sa karnihan. And subong nga kagahon ng sitwasyon diri at least makitaan mo gid Action Fred ang mga nagapanindahan bala. Smile gid sila kay tungod sa barato subong ang presyo ikumpara mo nagligad nga simana ti mayad subong action Fred kay bisan ako gali tingala ko sa presyo subong ba nagbarato kalabanan nagbarato action Fred kay inaya mga may porciner may mga porciner nga nag ang supply ang kalabanan halin sa barangay Banago supply tayo no mas sa Banago ang iban halin sa Tabaw pero ang isang hinubaan so sa karon action Fred wala kita sa nga delivery gikan sa hinubaan so for amuli lakat sang presyo sa merkado kung isda ang aton sini nga paghambalan sa diri sa area sa Burgos Public ang kasunyo Aksyon Alvin Graba una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio Action Radio Philippine Standard Time, las 4:58 na. Bulobarato ang presyo sa mga isda sa merkado sining adlaw sang Lunes pizza 20. Pwede na kabakal sulusugba kita bangros, tula-tula kita para nga ipamahaw karon nga aga. Uy, ang libre nga medical check-up kag libre nga konsultasyon nagapadayon na sa Life Extension Clinic. Alas 9 ang aga, tubtob alas 3 ang takna sa hapon. Komportable, matinlo ang Life Extension Clinic, sigurado maserbisyuhan kamo. Bakal kamo sa ila produkto nga halin pa sa Amerika. Mabakal sa Life Extension Clinic ang pinakasikat, basta gani ginarekomendar sa mga medical doctor, abot silingon maayo klase na. Kay bisan sa Amerika, kagkaiping nga kapungsuran ang panawag sini Super Life Extension Vitamin D3 nga nagakakas sa balatian nga nagtapik sa aton kalawasan. Ang Life Extension Vitamin D3 mabakal na sa tanan nga sanga sang Sincer Drugstore, Negros Grace Pharmacy,
kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Diri sa Bacolod, ang Life Extension Vitamin D3 ara lang nahamtang ang ila opisina, ila klinika sa G.E. Esteban Building, Lacson, Burgos Street. Kilid lang sang opisina sang DHL. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:59 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini.